Sa number 10, wala makaluwas sa Bacolod City Mayor Alvin Benitez ang gisiun nga flag sa Bacolod City Government Center kainasang aga. Gitawag sa alkalde ang atensyon sa natungdan nga departamento sa iya nakita ang gisiun nga hayahay sa Pilipinas kainasang aga sa flag raising ceremony. Para sa alkalde, nagapakita lamang ini kung paano ginahalungan ang mga butang sang syudad bisan sa ginagmay nga bagay. May nagsiling siya nga wala makita ang gisi kay napilo ini pero sang gipamangkot niya ang mga empleyado mismo. Kun bala sa nagligad pa ini nga semana, oo ang sabat sa mga empleyado. Ginlaygayan sang alkalde ang tanan kung may makita gani nga sala, hindi na maghulat pa sang mando gikan sa alkalde para magiho. Giliyon naman niya ginmando ang pagkakas kag pag-ilis sa hayahay. Matapos ang programa, giliyon niya ginkakas ang gisiun nga flag kag ginislan sang bag-o. Siling ko nila, why nila nakita kay nakapilo. But then, no? Sino ari di last week? Sang flag ceremony. Ari ka mo di? Nakita niyo na, wala. Ari na siya last week. Ambot kung sino ni tawgon ko, but I guess tanan na lang ara sa mayor's office. Can you please, okay, by next week that should not be up there, no? Islan talaga na, no excuses. That is what is demanded upon us, no? So hindi na pagsugtuan. Sa last week pa lang nakita niyo nagali nga why pa ako kumugi may ginhibuan.